Ginalauman nga matapos sa mga tuig ang duha ka proyekto sa Lapu sa idalom sa Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office. Urabo ang 480 linear meter nga construction sang drainage structure nga mahalin sa corner sang Rizal Monument pakadto sa Halandoni Elementary School. Ini nagsugod kahapon Abril 20 tubtob Mayo 24 para sa Sequence 1 samtang ang Sequence 2 naman sa Mayo 25 tubtob Hunyo 27. Dugang padiri ang para sa Sequence 3 naman magasugod sa Hunyo 28 tubtob Hunyo 30 nga may contract cost nga 27 million pesos. Sakop sang proyektong barangay nga Rizal Lapu Sur, Progreso, Libertad, Halandoni Estate. Sa interviewang Bombo Radyo kay Rizal Lapu Sur, Kagawad Kent Alconga, yagin pa nga pisari hindi palubos nga kumbinsido mga ini nga matapos sa target date ang proyekto. Nagaplano sila nga magpahamtang sang technical working group para magmonitor sang proyekto sa kada semana. May ini nga may coordination meeting nga hindi kita palagulpi nga makibot ngay matawo na may nagka-chug-chug naman o bigakayo sa mga dalan na wala kita kabalo kung ano ini. Dapat ka kagawad matapos sa June. Ako siguro hindi ko siya, that's why nga nagkadlaw ako nga June 30 sa amo na blang ang area kakitin. May mga dagkong equipment. Pero kapag ano sila kung nagduduwa, makatim ang obra eh. So let's see. That's why I asked sa President sa Lapus District, sa Kapitan, that we need to put a technical working group to overview sa tinibang mga every week. Pila ka percentage ang natapos ng amuni. Si Rizal Lapu Sur Kagawad Kent Alconga kanungan ina sang sinapol kahapon sa mga opisyal sa mga apektado nga mga barangay sa nasabit nga mga proyekto kaupod man ang Iloilo City District Engineering Office. Ang ikaduwa naman nga proyekto nga naistoryahan mo ang 980 linear meter nga construction sang flood mitigation structure sa Halandoni, Alalasan pakadto sa Aguinaldo de Villagrasa, lusot sa La Paz Plaza sa di nagsugod man ini kahapon kag magalawig tubtob Hulyo 1 ang Sequence 1. Ang Sequence 2 naman magasugod Hulyo 1 tubtob Setyembre 15 kag Setyembre 1 tubtob Oktubre 20 ang Sequence 3 nga may contract cost nga 102 million pesos. Sakop sang proyektong Barangay Don Esteban kag Alalasan. Samtang maangot ini sa Aguinaldo, MacArthur kag Divinagrasa. Yari ang kabahin sang pahayag ni Punong Barangay Arnel Asturias, ang presidente sa Association of Barangay Captains sa Lapus. Inang nauntat man nga drainage dara sa may halin ka diri sa may Divinagracia, lusod ka diri sa MacArthur, lusod ka sa may Aguinaldo, lusod ka Alalasan, pakadto diri sa Don Esteban. So kung nakita ni dara may portion dara nga dalan diri dampi sa may Don Esteban kag Alalasan, nga daw ginchug-chug. Pagkatapos magintibsok sila daw mga steel dara balatani, ginpuputanan nila. O galing sa pag-abot sa tempo, maging pang-suspend ang tanan ng mga kontrata sa Nidiskaya kag sa mga St. Gerards kag Amoto, no? That's why nga daw nauntat temporaryo ang pag-obra sa ito. Nabarihan ang kabahin sang pahayag ni Punong Barangay Arnel Asturias.